wala na sang moral ascendency suno sa grupong Bayan Panay si Vice President Sara Duterte. Ining statement sang grupong kasunod sang anunsyo ni Duterte nga magpadalagan sa pagkapresidente sa 2028. Sa interview sang Bombo Radio kay Elmer Foro, Secretary General sang Bayan Panay, iagin pahayag nga wala na sa nakibot sa statement sang Vice President bangod nga maatag na ang plano sini halin pa sang una. Apang sunod man kay Foro tuman kaguba na ang imahe sang pamilya Duterte, ilabi na si VP Sara bagod madabo ini sang ginapangtubang nga iso kalakip na ang confidential funds kag impeachment complaints nga abot sa lingon mayara ini sang record sang malala nga korupsyon rason nga hindi ini dapat magpadalagan ginakabigman sang nasabit nga grupo nga pagpamahog para sa mga Pilipino ang pagpadalagan ni Duterte. Suno pa kay Foro ginahingalitan ni Duterte ang sitwasyon kung sariin madamo nga kontrobersiya ang ginapangtubang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ginapahayag man nga involved sa korupsyon. Nakibot no bangod maatag santo pa man ang interest niya nga magpadlagan bilang Pangulo. But then pag siya nato no ay sing moral ascendency no padalagan bangod sa una bis waya pagani natubang ang iya kaso dito sa impeachment sa na-impeach sa Congress wherein nakitaan sa kaso sa anomalya o corruption. Very disturbing ini bangod sa una bis siya mismo na may malalang kaso sa corruption sa panahon pa nga tuman no ang panawagan sa pumuluyo nga matagan sa hustisya sa malalang korupsyon nga nagaluntad sa subong kitaluyag nga magbalik sa Pangulo bilang Pangulo sa Pilipinas ang halin mismo sa mga Duterte bagod sa track record mismo sa iya pamilya.